Sa number 9, 25th Provincial Tourism Week ang nagbukas kaina. Ini ang pagpasundayag hindi lamang sa mga lugar nga sarang makatuan sa probinsya, kundi mismo sang pumuluyo sini, kultura, lakip ng responsibilidad nga nagaupo diri. Yari dito. Mga nanari-sari nga produkto sang tag sa kabanwa kag syudad sa probinsya ang nasalida sa pagbukas ng 25th Provincial Tourism Week sa Ayala Mall Capital Central. Humalin sa mani, mga chips, native foods, seafoods, uga, inasal, native bags, ang yara. The goal remains the same, which is to celebrate their various tourism offerings, whether it be in the form of breathtaking tourist destinations, unique cultural practices, arts, crafts, local history and traditions, or their culinary delights. And so, it is through this one-week celebration that you're once again given an amazing opportunity to discover more of why we are called the land of sweet surprises. Kag sa kinaandan sa food parade nga ginpatigayon bilang kabahin sa programa, sarang matilawan ang mga produkto sang 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya, lakip man ang Bacolod City. Sa speech ni Governor Eugenio Jose Lacson, iya ginhatagan sang atensyon ang responsible tourism. Hindi lamang growth o kung pagtinad sa turismo ang tutukan, kundi suno siya dapat hatagan sang importansya ang sustainable practices nga pangapin sa ecological balance, kasubong man ang pag-safeguard sang cultural legacy. Dugang pa niya ang Negros Occidental may hiyas dala sang iyang pumuluyo kag natural resources. With our rich history, heritage, and cuisine, Negros Occidental is truly one of the most promising tourism destinations in the country. And it is in this spirit that we continue to persevere in elevating our programs and initiatives. Ginannounce man sa gobernador nga ang Negros Occidental ang nangin finalist sa major categories sa Ato Pearl Awards. Ang Sugar Cultural Landscape of Negros Occidental as Best Institutional Program in Culture and the Arts by a Province, Terra Madre as Best International Hosting by a Province, kag the Negros Trade Fair bilang Best Local Hosting by a Province.